Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Yari kita sa ika-15 ng petsa sa bulan sang Marso tuig 2022 mga kaaksyon. Swelde siling nila. Happy Swelde. Ay, puwerte ha. Sige dalontang mga balita, karon dugay-dugay, gikan sa aton sining mga aksyon na reporters, kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal, gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues, dalontaman pag may time, diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, kag lakip na sa mga kaaksyon ta dira sa oriental side. Welcome diri sa kip na sa probinsya sang Guimarasa sa syudad kag probinsya